sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:04. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, suspended punong barangay Noli Villarosa ginreklamo sang mga kagawad. Kaban kala naka-record sang duha ka kaso sang COVID-19. Sa balita national, pag-require sang car seat mahimo punggan sang Kongreso. Vice Presidente Leni Robredo handa magpabakuna sa tubang sang publiko. Sa balita international, team sang WHO nga nagpatagaan sang investigasyon sa Wuhan, China, nagpauli na. Sa balita sa sports, Gilas Pilipinas magabiyahe na padulong sa Qatar sa Sabado nga adlaw. Sa balita entertainment, ang Curtis kag Erwan Yusuf balik Pilipinas matapos ang isa ka tuig. Samtang sa balita espesyal, aton tukibon kung paano ginaselebrar sang iban nga pungsod ang Valentine's Day. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Pebrero 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Padayon nga nag-apekto sa eastern section sang Pilipinas ang easterlies sa din ng Western Visayas, lakip na ang Negros Occidental, kag ang syudad sang Bacolod maka-eksperyensya sa mga lumon nga kalangitan nga may lapta-lapta kapag ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang naman tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan, nabagat na nasidlangan ang ma-eksperyensyahan sa bilog nga probinsya. Ang temperatura matyagaan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 29 degrees Celsius. Ang adlaw na butlak la size 22 kaina, magatunod naman la 5:59 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Morning liwat sa ating sinima ka-aksyon. Kay Sir Dugay na utang ko. Sir, abi comment ang tuod mo nga pangalan. Sa Sir Dugay na utang ko kay Dudugay na ta nagakilalahay daw puro lang ni Dugay na utang ko lang yapon. Oo, greet niya lang ko no belated happy birthday kay Manong Iman kagapon ko ng birthday. Belated happy birthday. Kagapamati man dira sa kapihan si Nonoy Andan, Manong Bibot, John Hunyo kag Ma'am Gigi dira man sa Punta Taytay sa may kapihan. Salamat gid. Si Sir Tupe Purano. Okay. Oo. Sir Tupe Purano, aka Dugay na utang ko. Good morning dira sa imo. Kag of course, Action Boy, ari na si Sir ang duha ka Alex ng buhay natin. Buhay na. Sir Alex Fuentes and Sir Alex Monteza, good morning. Ma'am Cory Vidaha, thank you so much. Homalomena, good morning man. Athia Kim Eriman, good morning. Kay Virgo September, good morning, Action Boy and Action Eden. Thank you so much sa pag-share. May badge gido nga sharer. Nante Mendoza, good morning man. Si Nura Su ay binura ari mo giday. Dula kay kalibutan. Charot lang. Nan, ara na, way na. Good morning man kay Mary Joy Camero sa kay Yasakate Cardones. Kay Marico Jean Borom. Good morning man kay Rodely Gumayan, kay Joval Trinidad still monitoring. Gracia Hareta Horvidalia dira sa Silay City, kay Julius dira kay Aya, good morning. Tete Huka Tetangata Kia Ora, Action Boy kag Inday Eden na Kia Ora. Sakay Dina Magbato Malabago, good morning man. Eva Akon Erla Vega, good morning. Garth Maravilla Cacnio. Sa imo maayong aga mandra, no? Kay Michael June Season, good morning.
Kag ginagreet na ligalawat sa 72nd birthday si Ma'am Lourdes Palma Sison. Okay. Gym time na ko, no? Si Hambal ni Ma'am Vanessa Mayo. gym time na. Workout na ko, no? Gani man. Sabi na maintain niya iyang body. Yes. Ako ganyan ako workout man ko 3 times a day. Ay, ikaw? Ako ito. na. Ako Workout ga work lang kuya. Wala ka ga-out. Ako ga work lang kuya 8 times a week. Wow. 7 times lang gali. 7 days lang ang isa ka semana, no? Ganun, ako man nga 8. Ay, naano ha. Nadunlan ko sa ngambal mo nga 8. Watching man sa Paranaque si Ansky Galvez Rizaldo. No? Family Rizaldo kuno sa Hacienda Balas. Kag family Makabebe sang Victorias. God bless you all, no? Sa kay Nonito Novero, watching live sa Granville 1 Mansilingan, upo di asawa kag bataan nga Sanday. Dali lang kay hindi ko dula-dula sa iyo eh. Mga kabataan ni Sino nang nabasa mo? Dito man. Ni Nonito? Nonito, si John Nolan, John Elaya, kag Jane Nilen Novero. Ang mga kabataan, kung lalaki, may John, kung babae, may Jane. Jane, oo. Bongga, no? Jane, ano gani, kanta ni nga Jane, gani, may Jane. Hey, Jane. Hey, Jane, ano na, sa. Kay Jude. Jane, ang konla, nablang naluyag siya ang bata, ang bata pa, hindi pa kuno, na, daso naglakat siya, pagbalik niya, may bana na. Wala ko ba, ano? Wala ka na kabalo. Si, Johnny. Johnny? Oo. Johnny, yes, Papa. Muna. May katabi? Johnny, love me too. Basta mo na. Just 15 and I'm 22. Basta na, ano ko na. Standby sa mga balita lokal. Extension. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12, detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpasaka sa reklamo sa CIDG ang 5 ka mga barangay kagawad sang barangay Tangub ato kay suspended punong barangay Noli Villarosa kag 4 ka iban pa angot sa giniligar maanomali ang operasyon sang barangay. Ang mga ginreklamo amo sanday Villarosa, acting punong barangay Luz Atienza, barangay Treasurer Teresa Domadiego, Secretary Christine Joy Cabalhin, kag kagawad Jose Ray Pendon, Chair sang Committee on Finance. Si Sonata nagpadalaman sa reklamo batok sa 5 sa Office of the President sa Disyembre 2020. Sa press conference kahapon, ginpahayag ni kagawad Sonata nga mong spokesperson sa mga tagreklamo, damlag lang ila natukiban nga sa plantilla nga payroll ginaligar mayara sa ngalan sang patay nga nagtaliwan pa na sa itong 2019 pa, base man sa budget appropriation para sa 2021. Sunod sa mga tagreklamo, ang Tangub amay 91 ka JOs, base man sa ila ginapirmahan nga resolution for withdrawal sa ilang allowance, kag wala sila nakahibalo kung sino amay ni. Duha pa ni Sonata, si acting punong barangay Atienza, ang naghatag sa ila sa listahan sang JOs sa Niligar, halin sa 91, yara na lamang sa 49. Para sa mga tagreklamo, luyag nila nga masaksihan kung mag-release ang allowance sa mga barangay personnel kag JOs para masiguro nga ang ginapirmahan sa payroll ang insakto sa ginabaton sang tao. Kaya wala kami naghambal nga kung may nga hindi kami magpirma. Para ano nga hindi kami magpirma? Amo lang ginaya, warm bodies, payroll, para makilala namon ang tao sa barangay, payroll, nga makita namon kung pilang amount ka dapat nila batunon, kag ang pag-release sang kwarta kung insakto ang ginabaton. Kaya ang katabo sa Tangub, una perma, antis kwarta. Ang kabahin sang pahayag ni kagawad Sonata sang barangay Tangub.
Ginpahayag naman ni suspended punong barangay Noli Villarosa nga wala inisang may nabaton nga formal nga komunikasyon gikan sa Office of the President ug CIDG angot naman sa reklamo batok sa iya sang 5 ka mga kagawad sang tangob. Sunod kay Villarosa, kinamatarong sa mga kagawad ang pagpasaka sa reklamo batok sini sa iya. Nanindugan si Villarosa nga wala inisang ghost employees kag ginpanginwala man nga ang ngalan sang yara sa plantilla nga patay na. Ginkompirmar man ni Villarosa nga sang Marso 16 o kung sa Marso 16 sini nga tuig, magabalik ini bilang kapitan matapos ang 6 kabulan nga preventive suspension. Sunod kay Villarosa, nabasura na ang kaso sini angot man sa SAP. Sa karon, masako ini siya sa iya sini nga negosyo kag yara siya sa Mindanao. Ang ginapay nila sa akong agensya, wala tama kayo. Let's say, magambal sila GOs, may mga gusa ko. How many months, di ba suspended ako? Suspended ako, alam taon na nila. Ang kabayan sa pagpahayag ni suspended punong barangay Noli Villarosa. Ginklaro naman ni Governor Bong Lacson nga wala niya ginapadalian sa sangguniang panlalawigan ang pag-akto sa plano ng pagsaylo sa Provincial Capitol Building halin sa Bacolod pakadto sa siyudad Santa Lisay. Suno kay Lacson, luyag niya anay may baluan kung pila ang dugang nga gaston sa gobyerno provinsyal sa mga plano, ilabi na ang pag-develop sa pagasaylohan nga lugar. Ini nga proyekto mo kuntani ang 1 bilyon ka pesos nga new Provincial Administration Center sa Dalan Aguinaldo diri sa siyudad sa Bacolod. Ginpasiguro na pasang gobernador nga tinguhaan sa probinsya nga masugdan ang construction karon nga tuig. Sa tiyon nga maprubahan sang SP ang plano, gilayon nga padalaan sang notisya ang contractor nga Dynamic Builders and Construction Company para italana ang pag-umpisa sang construction. When we're supposed to again forward it to the Sanggunian, it needs the approval of the Sanggunian. I'm not rushing Sanggunian. We will wait na lang until such time the governor's office has forwarded it to the Sanggunian. Si Governor Bong Lacson. Sa iban pang balita lokal, nagpangabay naman ang sangguniang panglunsod sa syudad sa Bacolod kay Bacolod CDRMO Cluster Head kay Executive Assistant Jomari Vargas. Pagi naman sa City Mayor's Office nga ipabalo sa ilang status kag kondisyon sa mga CCTVs nga na-install sa mga dalanon. Inipagi sa resolusyon nga gin-author ni Councilor Wilson Gamboa Jr. nga unanimous nga ginaprubahan sa virtual session sa konseho kahapon nga adlaw. Base sa datos ni Gamboa, ang Bacolod ang may 15 ka mga CCTV sa lintuig 2013 ug 2016, 39 ka CCTV sa tuig 2018, kag 73 ka CCTV sa Oktubre tuig 2019. Sunod kay Gamboa, tuyo sang iya pangabay nga may baluan ang kondisyon sa mga CCTV nga makabulig para sa safety kag makasolbar sa naglain-lain nga krimen sa syudad. Sa bahay ni Vargas, iya ginpahayag nga ang 15 ka CCTVs nga ginbakal sang Monaco administration ang guba na, samtang sa 39 ka CCTVs mayara sa pila ka camera ang nagakinahanglan sang repair. Sunod kay Vargas, padan sa karon pag-install sang dugang nga CCTV sa mga strategic areas nga nalakip sa 73 ka CCTVs. Ang 15 na kay Monico pa na ya. Okay. Wala na katrabaho. Ba na gito yung talan ng kay Monico nga simpot tong 15 kilo. Guba na to ya. Okay. Ang kamera na talan sa amon tago. Anto kay hindi pwede kay China nga danto. 39 ya subong ang award subong daw may mga video loss na tungod i-repair dayon. Si Executive Assistant Jomari Vargas. Samtang ginakabig naman ni Bacolod Vice Mayor Elcid Pamilyaran nga dakong hangkat sa kapulisan ang pagsulbar sa mga krimen sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon hotline, ginpahag ni Pamilyaran na kung wala sang crime solution, magapabilin ang espekulasyon sa publiko kabangdanan nga mas maayo kung makafocus ang kapulisan sa crime solution. Sunod kay Pamilyaran, magapatigan sa pagsapol ang Peace and Order Committee sa siyudad upod ang kapulisan kag tanan nga concerned agencies. Madumduman, madamo na nga insidente sa pagpangluta ng naglundag sa siyudad sa Bacolod kag labing ulihi among natabo sa barangay 2 santong Martes ang gabi. Sa din isang patay kag isang pilason matapos gintiro sang riding in tandem. Matapos ang duha ka semana kalawigon bilang COVID-19 free city, liwat nga nakarecord ang syudad sa Kabangkalan sang duha ka bag-ong kaso sang coronavirus. Sa datos ng City Health Office tubtob sa Pebrero 9, 2021, iniyamong 56 anyos nga lalaki sa barangay Tabugon, local seaman kag locally stranded individual gikan naman sa Cebu. Ang isa pagkakaso na record among 4 ka tuig nga bata gikan sa Misamis Oriental upod sa iya Iloy apang asymptomatic. Ang pasyente ang natala ng asaylohon sa Kabangkalan City Hospital para sa isolation kag monitoring. Inina ang ikas 527 nga COVID-19 confirmed cases sang Kabangkalan. Enero 26 ang una nga na-record sang Kabangkalan nga wala na sang aktibo nga kaso sang COVID-19. Sa katapusan nga bayan sa atong balita lokal, nagpasalig sang refund ang tag-iya sang Gerald's Lechon de San Carlos sa Bacolod Branch
sa mga nagpa-reserve sa itong Pebrero 6 kag 7 nga wala makabaton sang election promo. Sa interview sa Aksyon BBB, ginpahayag ni Gerald Lariosa ang tag-iya sang Gerald's Lechon nga nagapangayo sila sang dugang nga panahon agud nga ma-refunding lang ang customer nga wala nahatagan sang lechon. Samtang ang mga nagpa-reserve naman umpisa karon nga adlaw Pebrero 11 ang makabaton sang ilang lechon package bangod may napain na sila nga lechon para sa mga ini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Kailan? Ayos nga ang rayo. Search ko gid bala Action Boy. Ang ano? Ang kanta mo to bala. Jimmy, please say you wait for me. I'll grow up someday, you'll see. Saving all my kisses just for you. Signed with love forever true. Subo na sa kanta mo. Johnny was the girl who lived next door. I've known her, I guess, 10 years or more. Johnny wrote me a note hindi ko wala to, no? Basta, Jimmy, please say you'll wait for me. Kaya may ready nga. Di na to. Ato hambal mo bala? Nga, you're just 15, I'm 22. Johnny, I just can't wait for you. I just can't wait for you. Ay. Tapos ano ba? Ang katapusan doon din. Tapos, it's been 5 years since you've been gone. Jimmy, I married your best friend, John. Yun balikan na tani si Johnny. Gani, no. Iway na maging pamana na si John.
Jimmy, Jimmy, please don't cry. You'll forget me by and by. It's been 5 years since you've been gone. And Jimmy, I married your best friend, John. Wow. Ah. Sige lang makanta-kanta Action Boy dito bala sa may Orlidos Seafood Restaurant. Dira galit na sa Orlido ano? yan? Ano Orlido ang ngalan niya? Orlidos Seafood Restaurant. Dira sa may Banggaaning Barangay Pahanukoy. Hambal ni Sir Tope Purano, pwede takot ko nung ka-jam. Basi da sa... Kilala ni Sir Boy Duran amon singer, si John Hunyo. Hunyo? Hunyo? Oo. Kilala mo ko no? Oo, mga Hunyo. Da sa, ano. Diyan ka, sa may baybay na yon? Oo eh. Baybay na sa nga area? Kaya mas ka banggaan, mas bangga lang dapat sa aning. Sa may Banggaaning, Baybay area. Likod na sa VMA. Nga training school. Oo. Kadto to ah. Sige. Ano, Nagkataon kasino na? Hamba, sa kasin ko na ni Sir Tope. Okay. Sige. Jen Oisiser, good morning man. Sakay Teres Simpronyong, maing aga. Remia Garcia, good morning. Annalyn Torremiliano, ba mga taga Lourdes ba? Ay, Remia Garcia, Annalyn Torremiliano, mga taga Villa Lourdes. No? Si Good morning, Maninoy One Ball, wala pa da. Maninoy mo One Ball, why pa? Pero ara na siya, monitor Ara na siya. Engineer Earl Bailon, good morning man. Jerry Enriquez, sa Cavite. Ba si Cavite nang iyayaw? Okay. Cavite. Cavite. Rev Tordesillas, Joseph Pacifico. Watching live from Mayor's office sa San Enrique. Ginagreet niya lang si Mayor Gelson, si SB George, kag former Chief of Police John Trigue. Sakay si Sir Trigue. Christine Menias Villalobos, good morning dira sa imo sa Don Salvador Benedicto, Barangay Pandanon. Kay Melchor Baroca Rombines, kagawad, morning. Mga pitadi kay Nanay Kanit kuno kapihan kag upod kay Herman kag manang Diday Octavio kag si Annabel. Ay, good morning dira sa inyo. Ginano mo, gilaktawan mo si Ma'am Asuncion Lapore. Aha. Good morning, Action Boy and Action Eden. May open kag close parenthesis beautiful. Stay safe and God bless. Thank you. Wait, kaman dasun pa di sa akon tingalaw kan kay daw lain nga aton nga pasunod. Interchange siya mo na. Galain naton pasunod. Asuncion Lapore of course. Ang font niya yun, lain ang font niya. Nakabongga siya font niya. Nakabongga ang font niya. Naka mga iPhone 13 guro. Mga 18 guro ta, iPhone 18. 18, grabe ba? Super advanced. Andrea de la Peña, good morning man. Yes, kay of course, Tete Huka Tetangata Johnny. Amo na naman. Johnny, amo tang kanta kay na. Yes. Nanito Navero, Dick and Jane Goro, Action Boy and Eden. Lain pa ginaguro ang kantang Dick and Jane. Lain pa gina daw familiar man ko sinapro ni Gani pat si ako. Kambal Jane, di indi sa lyrics ang Jane. Johnny gani, sala ko gani. No man. Dick and Jane. Jonaline Grandia Postrano, good morning. Tamo niya lang ko ng barangay Tomina, Kawayan. Families Postrano, Grandia, Chavez, Fajardo. Watching from Sukat, Muntinlupa. Thank you so much. Abi kong sukat sa Paranaque. Sa Muntinlupa, mayroon man eh. Mayroon man sa Muntinlupa, sukat. Sukat Paranaque na akong pagiging ano. Sukat Paranaque, hindi blada mo na. Hindi pwede. Hindi. Sa dirigani sa Negros Basigin sa ilo Occidental, nila- may basigin- San Carlos, sa Pangasinan may San Carlos man. Basigin sa ilo nila ang sukat. Basi wala na takabalo na, wala na Basigin sa inform. ilo nila. Malay mo man. Possibility. Titing Angels, good morning man. Okay na kita. Standby na sa mga balita nasyonal.
19, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagisugot ang mga mamalida sa Kamara karon nga kahapon nga adlaw nga magpasar sang hagna para nga punggan ang implementasyon sang Child Safety in Motor Vehicles Act. Sa gipatagan nga hearing, ginpahayag ni House Committee on Transportation Chairman Edgar Sarmiento, mas maayo nga hagna ang ipasar sang House of Representatives kag hindi lamang resolusyon agud maremedyohan ang issue sa Republic Act 11229. Dunga pa ni Sarmiento, Kongreso ang nagdiyon sang sininga kasuguan gani Kongreso man ang makapugong sa iya sininga implementasyon. Pebrero 2020 ang ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act 11229 nga nagapahayag nga ang mga kabataan edad 12 anyos panubo ang dapat mag-usar sang child restraint systems o kung ang ginatawag nga car seats kag dapat magpungko sa front seat kung iniya nagataas sang 411 kag naga-regular seatbelt. Handa naman si Vice Presidente Leni Robredo nga ipakita sa publiko ang iyang pagpabakuna kontra COVID-19 na gud maungpawan ang kabalakas ng mga tawo. Iningin pahay ni Robredo paagi naman sa video message sa kahapon Miyerkules. Iyagin panawagan sa mga Pinoy nga magpabakuna sa COVID-19 vaccine bangod ini ang luwas man sa peligro kag magkapauntat sa paglaptas ng infection. Ginpatag pa sang Vice Presidente kung anong nga sa mabakuna ang dapat i-inject kag ginklaro nga sala ang pagpati sang publiko nga mga tawo nga bakunahan ang makaangkon sang coronavirus. Dugang pa ni Robredo, nakasugilanan siya sa isa ka Filipino nurse sa United Kingdom kag siya utod nga isa man ka nurse sa Estados Unidos kag pareho nagpalayag nga luwas kag wala sang malain nga epekto ang COVID-19 vaccines. Ang unang batch ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine si dalom sang COVAX facility ang ginalauman nga mag-abot sa Pilipinas subong nga bulan. Diyon pahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginadilian nga buksan kag padugayon pa ang sinuman nga empleyado sang gobyerno, partikular sang Bureau of Customs, ang mag-abot nga COVID-19 vaccines. Sunod kay Duterte, dapat mangin madasig ang paghatag sang clearance sa bakuna. Ginpahayag sa Presidente nga ang trabaho lamang sang customs amo maglantaw pero hindi magbukas sang mag-abot nga supply sang bakuna. Una na nga ginpromesa sang Presidente ang marasig nga distribusyon sang COVID-19 vaccines sa tiyon nga mag-abot na ini sa pungsod. Sunod pa kay Duterte, mahimo gamiton ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang serbisyo sang Philippine National Police agud magserbi nga escorts para marasig nga madala sa mga storage facilities ang bakuna nga ginalauman mag-abot sa Pilipinas sa tunga-tunga sang Pebrero. Mas malasig man nga makalusot ang mga salakyan sang mga ginakargahan sang bakuna kung maggamit sang Highway Patrol Group. Ginmando naman sa Department of the Interior and Local Government sa PNP nga maghatag sang escort para sa COVID-19 vaccines kag inoculation team agud malikawan ang posible pagkaatrasar sang bakuna. Sa statement sa DILG, magapakig-angot ang PNP sa local government units agud masiguro nga ang bakuna makaabot sa target nga matagan ilabi na sa mga malayo nga lugar. Sa madumduman, nag-apelar si Presidente Rodrigo Duterte sa Communist Party of the Philippines nga tugutan ang hiluway nga pagbiyahe sa bakuna ilabi na sa mga lugar nga mabakod ang ila impluwensya. Kahapon o kung nagligan ni adlaw, Martes, nagpromesa naman ang CPP nga sundo ng pangabay sang presidente apang ginpanugyan nga hindi military vehicle ang gamiton sa pagpangdulong. Bisan pa matagan sang prangkisa sang Kongreso, ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi niya pagtugutan nga liwat magbukas ang ABS-CBN. Sa televised meeting, ginpahayag ni Duterte nga wala sang problema sa iya kung madayon ang paghatag sang Kongreso sang prangkisa sa kompanya nga ginapanagyan sang mga Lopez apang hindi siya magpasugot nga mag-operate ini. Kung matabo sunod sa Presidente, daw hinatagan lang sang premyo ang ABS-CBN bisan pa may nahimo nga sala. Sa piyak nga wala gindetalye ang ginasiling hindi pagbayad sang buwis, ginmensionar sang Presidente ang ginhimo nga pagbaligya sang Lopez Group of Companies sa Development Bank of the Philippines. Ginako ni Duterte nga hindi siya pamilyar sa issue kag may nagpalambot lang sa iya angot sa ginasiling pagbaligya sang mga Lopez sa DBP sa din na condone ang mga utang. Ginaduson ni Duterte nga usisaon sang ombudsman ang issue bilang isa ka independent body. Nagnubo naman sang 3 milyones ang kadamuon sa mga baboy sa Pilipinas pagsulod sa tuig 2021. Ining preliminary data ang ipagwas ng Philippine Statistics Authority samtang nagatinguha ang gobyerno nga mapadamo ang supply sa piyak sang ginatubang nga outbreak sa African swine fever. Sunod sa PSA, 9.72 milyones ka ulo kon head sang total swine inventory tubtob sa Enero 1, 2021 manubo ay kumparar sa masobra 12 milyones nagligad nga tuig. 71.1% ang panubo sa na-record sa backyard farms samtang 28.9% naman sa commercial farms. Sa katapusan nga bahin sa aton balita nasyonal, liwat nga nanawagan si Anay Senador Loren Legarda nga pabaskugon ang pagpatuman sa Republic Act 9003 o kon ang Ecological Solid Waste Management Act.
Sunod sa report, ang Pilipinas ang isa sa pinakadako nga ginahalinan sang plastic waste sa bilog nga kalibutan. Ini man ang rason kung nga nagpasar ang anay senadora sang hagna nga nagadumili sang single-use plastic. Ang ato na kapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sakay tamya mo ni kay nano ang sa sukat muntin lupa ni Blau no. Basta yes. kuya Dila i-check ta- bla sukat bla kun din. Ihada ko Carol Montoya, good morning. Ginatamyaw niya lang ang miga niya sa Montevista Elementary School home site si Millicent Joy Alutaya. Kanami sa ngalan no Millicent. Corazon Cordero kag Mary Jane Abalayan. Andro Juanites. Andro, good morning dira sa imo. Morning, Dro. SG tani sa una. Dire? Okay. May sukat para niya ke, may sukat mong tinlupa. Tini siya sa mo gani na siling ko gin. Ipilit mo gidya. Kay ang nabalaan ko lang niya sukat para niya mo, no? May muntin lupa gid manggali. Yes. Sige, good. Alma Enriquez Alagon. May agaman sa imo. Kano Ureta. Good morning bro. Kano, good morning bro sa imo. Sa Magalyon. Sa Magalyon. Yes. Sige. Kay of course, sa Una sa balita. kumpare. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Via Jonathan. Perfect. Kay Joel Madalugdog. Good morning man. Milagros Cesar Elite. Happy morning. Thank you so much. And of course, akong cousin ng Adfera Pantaras. Thank you so much. Annalina Banto Belangoy. Good morning man. Yvonne Basher. Good morning. Don Sharing. Thank you so much. Germany guro ay Brescia. Basher. Kundi Germany, France. Dira lang ng mga British, Italy. Normal Sete, good morning. Hambali Ma'am Vanessa Mayo, pag-greet niya lang ko nuliag sa friend. Yes, Sir Noel Amar of Canada. And to my sisi, Mrs. Alvarez of Tangub. Yes. Thank you so much. Kaya sa iya nga mga cousins, dira sa sila yung mga goles. Yes, oo. Sa kupunta lang ka mga Sa cousin kupunta niya. na lang. Yes, mga of goles. Si Mayor Mark Gro. Basi cousin niya man, si cousin niya. Basi tito niya si Jimmy. Basi. Sir Jimmy, no? Benmar Malacad Colyantes from Riyadh, Saudi Arabia. Norma Osete kay Tete Huka Tetangata. Condolence ko sa Aispuro family. Ang Aispuro ning apelyido kundi ko malipat la Carlota nimo. Mga Aispuro. May mga Aispuro. Aispuro nga pamilya. Unique sa ano no. Ang apelyido na nila Aispuro. May kilala ko sa nagaling nagtaliwa naman to mo si Bob. Sige, Nonoy Tahones. Listening from Purok Siresa, Barangay Uringao, Cabancalan City. Thank you. Benhar Malacad Colyantes. Sige. Florida Gumban Gargalicano.
Tambanillo, Pesca, Paredes family sa Putotan, Iloilo. Ay, lugar nyo. Ha? Ako naman din nakita mo ha. Sige, kita. Ay, di ka mo yawa. Cebu ka mo gliya, no? So, kita kay Jo Maria. Kita ka na tao, nga gapong gulpi lang ka. Galagapong mo. Gulpi lang ka kaya. May ebidensya. Para guro nga makita sa aton mga ka-aksyon, guro, i-post mo to guro sa... Daso na mag-birthday. Pang-birthday to mo. Simo ka nila, nalipat ko mag-birthday sang imo nga. Nalipat ko mag-birthday, nalipat ko mag-post ang birthday mo. Taka 2-piece ka to bala. Ganito pa si magbuba ang career mo bala. First time ko nakakita sa tao nga gapungko, nga wala sa kung ano lang. Nagkaya lang gulpi Ito mo. si Bangdan, pangungin tiklot. Pero importante, with poise gyapon ha. Naka-poise gyapon. Do si Darna. Nang iwaya mo lang sa kung ano, kumaya lang si gulpi. Galagatok pa no. Grabe. Jo Marie lang malakas. Stephen Magbanwa, good morning. Shoutout niya lang kuno. Bata niya, si Paniyang kag si Suping. Morning. Good Salve, morning. Gatilo, go. Sige standby na kita sa aton nga mga balita dugang diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby. Standard time, las 7:41. Sa detalye na sa Balita International, nagdiya na mga eksperto sa World Health Organization sa central cities in China nga mungmuhan tungod natapos ng ilang investigasyon sa ginhalinan sang novel coronavirus. Sunod kay Ken Maide, miyembro sang WHO team kag veterinary microbiologist sa National Institute of Infectious Diseases in Japan nga nakakuha na sila sa nagakaigo nga impormasyon sa kooperasyon man sang China. Bilang resulta sa investigasyon, gin-reject sang WHO ang kuno-kuno nga una sadto gin-aligar sang administrasyon ni ana US President Donald Trump nga ang virus naglaptag gikan sa Wuhan Institute of Virology. Apang napaslawan ng grupo nga ipahatag kung paano nag-umpisa ang outbreak sang tuig 2019 kag kung paano na-identify nga ang kabog ang ginhalinan sang virus nga napasahalin sa iban pa nga sapat pakadto naman sa tawo. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, nagsaka ang demand sa supply sang tikoy samtang naghilapit ang Chinese New Year sa piyak sang COVID-19 pandemic. Sa interview sa isa ka marketing manager nga nagabaligya sang tikoy kay iban nga Chinese nga mapagkaon, ginkakibot nila ang pagdamo sang demand sa supply sang tikoy para sa Lunar New Year sining Pebrero 12. Nagapati si Tin nga naanaran na sang hindi lang mga Filipino-Chinese kundi subong man sa mga pure nga mga Pinoy nga magkaon sang tikoy. Kagod ano pa nga pagkaon nga napatihan nga makahatag sang good luck and fortune kada Chinese New Year. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 7 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 23 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, wala na gid may makapugong bisan pandemic, Action Boy. Gusto na gid magpuli ni Ann Curtis kag ni Erwan Yusuf diri sa Pilipinas. Ti December 29 excuse me, December 2019 pa to sila mo. Dapat sang last year pa. Sobrang naman ire. Sino gani? Si Ann Curtis kag si Erwan Yusuf. Wala di si Ann Curtis gila? Ato sila bay sa Australia. Oh, okay. Kaya dito siya nagbata. Okay. Nang supposed to be dapat mapuli sila sang ano pa lang sang last year nga December galing kay wala sila kahingagaw bangod man sa COVID-19. Ginulat na lang nila nga daw medyo dako-dako na si Dahlia ang ila sini nga bata. Tingala ko ni ko dudugay na si Anla way ka text sa ako na. Ato sa Australia gla. Oo, dugay na ka wala kagwa-gwa no. Way na kami ka dine out. Kami gani ni Erwan dugay na wala ka luto-luto. So naintindihan ko lang man. Naintindihan mo naman kaya ato sila sa Ato Australia. sila sa Melbourne, Australia. Si Erwan ni Cavera? Tagabago na yan. Tagabago na yan. Si Erwan Camera. Good morning! Sa
Natala Action Boy, sa Instagram bala ni Erwan, ginpakita niya da ang mga ano, do ginagyan bala nila sa flight halin sa Australia, pakadto sa quarantine period, ibutang niya, ang Melbourne to Manila, kuno 6 days hotel quarantine, tapos na sila. May 8 days na lang nga home isolation, kag wala, ara na sila dayon. Pwede na sila Action Boy, kapano, gin-share man nila ang ilang pagswabala sa ila. Kag gusto ra gid kuno ni Ann Curtis Action Boy mo nga makabalik bala sa showtime. Makabalik na gid sa iya sini nga trabaho. Kay manug 1-year-old na si Dalia this coming March. Kasi kung si Dalia na pabusla naman da. Amo na. Kapoy ba? Ang balang bata na nunis maninoy man. Si Kway kay karon. Hindi, mamaninoy ka kay Dalia. Mamaninoy ka kay Dalia. Hindi ko kay damo nagid ba sa akon yung mga mga ihada kag ihado. Pangita kapag ani isang mga maninoy kag maninay. Oo, tapuson ko na balada na yung ako. Balita sa sports. Gilas Pilipinas magapadulong na sa Doha, Qatar sa Sabado samtang nagaprepare ni nga makakuha sang slot sa 2021 FIBA Asia Cup nga pagaywato naman sa Indonesia sa bulan sang Agosto. Apang sa ang team magaatubang sang dawala kasiguraduhan angon sa status sang 19 anyos nila nga player nga si Kai Soto nga nagabot sa Pilipinas samtang pungsod dira pa sa istrikto kag malawig nga quarantine protocols para nga mapunggan ang paglapta sang virus. Ang Sabahang Basketball ng Pilipinas ang ginalauman nga mahatagan sa solusyon ang problema ni Soto. Ang IATF may pagsulundan nga nagakinanglan sang 14 dias nga quarantine sa nagaabot gikan sa mga COVID-19 hotspots. Ang Gilas ang natalana nga magampang sa Pebrero 18, batok naman sa Korea. Balita Espesyal! Good morning, Philippines! And Ilan na world. lang, Good morning in world. And world. Outer space dala na tanan nga Yes. mga classmate ni Koke. Good morning. Sa kwan? Ang kaibigan kong si Koke. Gusto niyo makita si Koke? Ano siya? Charot lang. Kung actually, ang resemblance ni Action Boy kag ni Koke, pare sila maglakat. Ayun na. Maglakat. Ano na? Cute. At least cute. At least cute. Pili ka. Ano man, Dog Ibarra Jr., good morning na sa inyo. Yes, good morning. Good morning, the Nation Boy, of course. Junior de la Cruz and family, kag Cabrera family. Dira sa may barangay Canroma, Pontevedra. Hella family man sa barangay Cambaog. Ma'am Arcelita Felicissimo, nga sister ni kagawad Monico Prudente, nga husband ni Ma'am Mercy of barangay Nanunga, Hinigaran. Kay Manong Small, dira, good morning. Angelo Mendoza and Ryan sang manukan sa Barangay Recreo kag sa tanan nga naga-monitor dira sa Barangay Recreo. And of course, malipatan ta bala. Telma kasi Joel. Yes, Fred and Nancy Manlavi, Stelna and Joel Dagohoy sa Punta Talaban, Himamaylan. Thank you so much. Kay Mosli Fernandez pagali kag kay Ma'am Bing. Kilala ko Epay. yung nagapatamyaw na mo. Siyempre. Sang Barangay San Juan, Pontevedra. Thank you so much for watching. Kag sa tanan-tanan nga wala akong malawak. Hindi na ka movie magsunggod. Ang aton is G daw taga Roma na. Subong? Good. Roma na Sa siya. tanan nga taga Purok Paghidait, Barangay Tangob, Tita Kakak dira, Escala family, sa Delfina family. Thank you so much. Yes, okay. Okay na Sa mga taga Maaw Barrio da sa Bago City, good morning sa inyo. Tanan ha, damo na da sila kapamati man eh. Sa damo sila kapamati, hindi ko na pagsisahon kay kung malimtan ko man ng iban. Gani. Sa kapihan da sa DK kapihan, good morning man na. DK Kapihan. Ay, of course, sir! Dennis, sa Stick to One. Grabe. to one. Sa Hinigaran Action Boy, na-met ang sabor sang ila inasal. Promise. Sa din, Sa Hinigaran, Stick to One. stick to one. Sa din na sa damping. Tupad sang Petron, di ba pag sulod mo gid sa Arcos ang Hinigaran, may Petron, das tupad ara gid din Stick to One ang pangalan. Very namit gid, I promise, kis alam ko favorite kong inasal, pero kis alam ko ga-appreciate sang inasal. Namit gid Action Boy ang sabor sa ila inasal. The worth it gid ang biyahe mo isa ka oras kadto kaon lang sang manamit nga inasal. Oh, may nag-text sa ako, naginapag-greet ang iya ko nga sister in heaven. Niya, please greet my sister in heaven. Ano yung birthday nila niya? Thank you. Please greet my sister Neda Miranda Diching in heaven and my father-in-law also in heaven. Amigo ko ni si Matt.
Sige. Yeah. Ano ni bro, birthday? Sige lang. Ari na si Maninoy mo. Maninoy 1. Maninoy 1 ball. Nga, gutom na ko ihanda. Ate, pareta. No, wala di kaya mong kalambot tong ano to, Ang ice cream? Ice cream? Ay, okay na gamang. Kung nato sa kung saan, kung pa-deliver, tiwai pa ko nagambal kung saan, no. Itong ice cream daw, itong Monster ice cream. Oo, Monster. Monster. Pangaon, siguro ay. Grabe, gano'n, no. Jonel Halyorina, good morning, Mandra sa imo. Sige. Sa aton sininga balita special action boy aton tukibon bala ang kung tukibon gid mo. Are gani dyan ay kadali nga. Tani ara lang boss. Why boss Action Eden para kanta niya kaya ko sa birthday ko, boss. Boss birthday ni Terry Simpronyong. Section Dorel ako. Tikay wala ka kanta sa Section Dorel mo. Why kami sige lang kay niya para kantan kaya siya tani kuno sa birthday niya para buwas ni Terry. Ti advance. Hindi para nga mga kantakan ni Action Eden, imbitahan na sa. Feeling ko man. No? Pikatahan na sa Action Boy. Sige kantahan na lang sa. Happy birthday to you. Gaon na, why? Gaon, why? Gaon, why? Ay, wala gaon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Terry. Yes. Bas. Advance happy birthday. Hambali miss no na may commercial value ang imo stick to one charge ko 300 pesos. Wala to miss. Very appreciative lang it sa akon sa ka-rare Action Boys ang sabor basta namit kita dalaan ta kami hindi ako i-charge 300 pesos. Grabe Sir Dennis ikaw rin ang mabaya dapat pero wala appreciative lang ko Action Boys ang sabor. Hindi na ako magmuno liwat kasi masay shintas. Wala ko din sa shintas. Okay? Sige. Go. Direct Action Boys sa atin sininga Balita Special. Syempre, ano to na ang history, a little lang. Sa Balita Special na to Action Boy. Syempre, may actually Action Boy, may mga few Christian martyrs gali called Valentine kag may kag ang duha sini sa ila ang gina-remember gid every February 14th. Martyrs. Yes, Christian martyrs Action Boy. Sila ni si Valentine of Tournai kag si Valentine of Rome. Pare na yaguro si Valentine of Rome. Kaysa Rome? Basi patanawa na yung... Wala din nabutang. Wala nabutang? Oo. Kay may mga several meets mo kuno kag legends around mga Kada mo actually sing legends ng Valentine's Day. Yes. Kag syempre ang anaran tayo Valentine's is all about love. Amo na Action Boy. But tungod na iyang nakapangalan kay Saint Valentine, may amo pagid di ba si Saint Valentine pagid amo na Action Boy gin pangalan. Kay si Saint Valentine ang nagbulig sa mga Kristiyano sa Rome na mag-escape sa torture kag persecution Action Boy. Okay. Oo, siya man ang nagkasal sa madamo nga mga couples bala. Sino nga pare na Oo. Kani para tapos siya man kumbaga daw damo pare na siya nga ngalan niya si Valentine. Yes. Amo na siya Action Boy. So hindi na sa Valentine's ha? Valentine's. Nya happy Valentine's lang da. Damo ba? Times 3. Happy Valentine's nan. Amo na siya Action Boy ang isa dira. Basta may nadamo siya pagbuli. Syempre kinakilala siya gani bilang Saint Action Boy. So amo na siya ang a little history. Lang sang Valentine's Day. Paano ganyang balita special ta? Oo. Pag-celebrate gani sang paano mag-celebrate ang ibang countries? Yes. Okay. Una kita Action Boy sa Slovenia. Wow. Yes. I want to go there. Go there, di ba English kaya dapat? Di kaya mo na to sa Slovenia? Hindi ka tayo maintindihan kung magnilunggo ka to. Gani no? Maya pa sa Italy parang Italian Atong putsuni ka nun Katalaka. Karon tala na sa Italy Kami ari di Italy. Sa Slovenia tada na Action Boy. Kay during Valentine's Day, naga-bird spotting sila yung Action Boy. Tanaw mga pispis. Oo. Kumbaga kung diri na sa aton katabo mambukal ka kay bird watching. Bird spotting. Tama mo na sa Japon na the birds watching. Tika yung bird watching mo ginaya mo bird spotting mo no. Wala. Kaya man. Or di ba pag spot mo, di ba isa lang inatanaw mo, spotting na yaman. Tika watching kayo duga wonder ka. Okay. Ano man? Sige
amo na sa inyo school. Amo na muna yan. Oh, abad sa amo na Action Boy kay amo na iyang tradition sa may Slovenia kay St. So, Valentine's. abi ko ang spotting. Abi ko amo na English ang sapatos. Wala ka ba? Anong English sa sapatos? Spotting. Tahe. Do ka social lang tayo, no? Sige, manguagin ang mga viewers. Si Saint Valentine Action Boy is regarded as Saint of Spring. Spring. Dito sa Slovenia. That's why nga bird spotting. Kaya di ba, one of the indications ng Spring Action Boy actually sa iba, wala mga Birds. bird chirping, di ba? Chirping, I mean. Tiyan mo na to sila. Every Valentine's, nagka-bird spotting sila. Okay. Yes. Ang ano ni Action Boy, to mark this date kuno during that day, ang mga tawo kuno nga nagalakat, nagatiniil sa mga fields nila. Oo. Gatiniil sila? Gatiniil Nga kay man. para makaspot gani isang different kinds of para birds. hindi para way sound mayo. Para nga hindi maglinupad mga pistis. Syempre dapat mahinay-hinay kagid Action Correct. Boy. Yes, amo na to Action Boy, no? Sige, okay. Ang next Action Boy, kadto kita sa may United States. US. US. Ano Although nga ang iban may mga different state Action Boy, mga pag-celebrate, pero ari United States as a whole. Si Nix in the US Action Boy refer to Valentine's Day as a hallmark holiday sa ila. Hallmark? Oo. Inang card? Kay commercialized ko no. Inang card ganun yung hallmark? Okay. Though usually, diragi ko no mga exchanging cards, may mga, ano bala kung baga sa aton, dira may mga sale, mga... Sale? Mga sale bala Action Boy, kay kalabanan di sa ila. It is a day kuno sang exchanging cards damo sa mga couple nga do na compel gi kuno nga maggasto sang dako nga kwarta. So ginegosyo ginilaya. Business. That's why nga hallmark holiday ang tawag nila. Na dira kaya nang mga cards na kalabanan hallmark na eh. Nga no, kita mo nan. Ang Action Boy, nag-go out sila for mga romantic dinner. Do amo na dis siya aton sa Pilipinas. Pero sila do ka big deal gid bala. Ang aton sa Pilipinas, siya laban na yaga kadto sa korte. Ngaw. Oo. Ngaw. Sa Takuling Court. Miss, iba mati, wala si Miss Nona. Amo yan. Abi ko sa mga family court. Galing kay sa mga... Ala, Miss, may bayad mo to iya. May bayad to. Pero sa mga budlay na kung nasa mo magsulod kay kailangan may backtrack ka. Amo na, may backtrack? Oo. Ate mo sakpan. Madakpan ang iba nila. Dakpan kita kayo may backtrack. Damo, bala actually, nagapamangkot Action Boy. Di ba ginapatuman ng social distancing? So why not bantayan sang aton sining nga mga otoridad ang amo na nga mga Kaya wala sila ang video okay gin pagbawal. Pero ang amo na wala gin pagbawal, no? Bantayan na dahil yung pulis na dahil nga mga standby sa gate. Ganin social distancing ka mo. Ikaw sa piyak ka nga room. Ikaw sa piyak ka nga room. Social distancing. Mambal ko rin. Puli lang kami Diyan backtrack ka mo di kuhan ka mo din ng scan. Oo. Tapos masumay dayon. Makadto tong asawa si Sir nang natawad biliyog ko nang may record bana. Sang February 14, basi may record na sa. Ito namin sa backtrack. Tawabi sa system ni da na. Kasi iban blame mo piki-piki bala na. Joke lang naton Ang next Action Boy kadto kita sa Japan. Japan last. Last na ni. Sige sa 13. Saturday. Isa sa popular tradition Action Boy sa Japan is suli. Sa mga naanara naton. Ato na mention ko na ni actually ligad kay promoting ni sila sang western custom nga ang mga babaye ang nagahatag Action Boy sa mga lalaki during Valentine's Day. Ay, namin guro magkada Valentine's pa Japan ko eh. Oo. Kahit ang Japanese women have given chocolates to the men kuno Action Boy in their life on Valentine's Day. Ay, very good. It's not just their partners, pero pwede man ilang mga friends, ilang mga colleagues, mga acquaintances. Yes, Action Boy. Kaya ang different levels of chocolate kuno with Giri Choco and Choco Giri Choco meaning obligation chocolate.
And ultra obligatory chocolate. Ay, may ara, pagkita mo na yan. Amo na yan si Aksyon Boy. Kay give, typically, ginahatag ni sa male family member, boss, or someone nga popular Aksyon Boy. Di syempre, kung arita sa Japan, sa February 14, tagaan ta katani. Galing kay arita sa Pilipinas, so Ako sa February 14, gaan mo ko 500. Na? May amount. Oh, direct to the point na niya, may taripa. Pasalamat ka, 500 lang. Kaya maninoy, danonoy, manggubat sa kalibong taripa, minimum. Nagsilito sa niya kagamay. Hindi na Kagamay ko dumdum ka. Bali, Kagamay ko no, pero dalaya nga piyaya, 3 lang kabilog. Dala na kapiyaya. Sinugba ko nung nga piyaya. Naman. Sige. Alang-alang na kita sa aton nga panahon, kita iya sa Sabado with Aksyon Eden, ha? Yes. Padayon na natin ng Valentine's mga celebration sa ibang countries with Aksyon Eden sa Sabado, day before Valentine's Day. Sige. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Hopon, ang inyo naman din nga news team. Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.